Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Sabado, pitsa 4 na bulan sa Disyembre tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports. First portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal kailyan nanindugan nga dako ang nabulig sang espas sa probinsya. Bacolod City Police Office nakarecover sang 3.2 milyones nga balor sang shabu sa isa ka bulan nga drug operation. Mga balita naton sa Bacolod City Hall. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginpaboran ni Senador Ping Lacson ang tikang sang Gogol nga idumili ang political advertisement sa ila platform para sa eleksyon sa Mayo tuig 2022. Nagapati ini nga mauntat na ang pagpalapta sa mga online trolls sang sala nga impormasyon. Ginpahayag sang presidential aspirant nga panahon na agod makahimo sang social responsibility ang social media companies sa pagdula sang troll. Sulo pa dire sa Australia, may hagna na nga ibulgar sang Facebook kag Twitter ang identity sang online trolls. Maayo man niya. Bisan paano, sigiyon ang social media basta anyang mga troll pagwaon ng ilang mga ngalan, i-identify sila kung kanday sino ini sila. Kaya pala go ini sila. Timabalaan ina sang kompanya. May mga ari ini sila aparatos, gadget, may balaan, kung diin nga lugar, kung diin nga puluyan, kung diin nga kali, manami ini. Naggalin ining mga dinabutang sa social media, ining mga binastos, personal, kag iban pa nga mga komento. Dapat na nga mauntat ini. Bangod ginabasa ini, hindi lamang sa may mga edad, ginabasa ini pati sang kabataan. Ginatun-an nato ng aton mga hubinis nga magbinastos, nga magimo sa mga bagay nga kuntani responsibilidad naton nga gamiton ini ang social media, Facebook kag iban pa sa maayong tinutuyo. Maayo ini dako ang mabulig kung ginagamit husto. Hindi pagamiton sining patalang, sala nga impormasyon, pamuyayaw, kag iban pa nga mga binastos nga mga tinaga. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:03 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon padayon Action Radio Bacolod saludo sa imo padayon Action Radio salamat sa pagserbisyo
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. Time las 4:08 na, mabulubog na ang kagahon. Ang aton patrol, padayon nagalagulad sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong sa aton kamusta ang sitwasyon sang dakbanwa sa Bacolod. Kamusta ang biyahe sang aton sini mga salakyan di pasayro? Kamusta mga merkado? Observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Okay, wala pa si Aksyon Alvin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na. Kay Manjo Arnijo, good morning. Kay Rulan Guarino, nagamonitor sa Paglaom Village, Boy Kagnining Guarino. Okay na? Ara na siya. Si Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin.
Aksyon na Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway karon sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Sining adlaw sang Sabado, aksyon na Fred masyado katawhay kung padalanon ang aton paghambalan. But if you are diri sa Libertad Public Market, damo lagi dia salakyan, damo tao, temprano pa nagapanindahan na nari-sari nga mga salakyan. Mayari salakyan di pasahe, aksyon na Fred. May araman nga mga tricycles, mga privado nga mga salakyan, even ang tricycle, kag e-bike ang ari di temprano pa aksyon Fred nga nagapanindahan, ginadulong ang natin nga mga kauturan para magpamalaklon sa sining kagahon. Ang isa sa madamo nga salakyan aksyon na Fred sa may Margarita Mabini, dara ang mga salakyan na pahamtang mga pribado kag ining mga pangpubliko nga mga salakyan, even ang mga tricycles ari na di. Diri naman sa may bagsakan area action na Fred, ang kalabanan diri nga nagaparking man ining mga tricycles nga di pasahe, may mga tricycles nga pribado para temprano pamanaksyon na Fred nga magpamalaklon. Diri sa bagsakan area action na Fred, damo naman ng mga utod taho, mga temprano pa nga plastar sang ila sining mga baligya para man sa aton sining mga kauturan nga temprano pa magpamalaklon. Panakot action na Fred, no? Subong aga mangkuton tabala si Madam tag pila ni subong ang inyong mga panakot ang diri ko sa piyaka palapit ko si action na Fred, no? Kaya may kamatis diri yan, nami pa sang kamatis pa action na Fred, no? Green pa katama, ang iban may pula na, pero mangkuton ta. Pila ning kamatis niya, Madam? Kulang sa 60 lang. 60 ang kilo. Per kilo. 60 per kilo, no? Action na Fred, damo man diri kuan ang luya, friska katama. Luya mo, Madam? Pila? 45. 45, 45. Ano niyo? Sayuti. Sayuti pila? Lucy. 12 or pulo. Pul 12 pulo to 12 ang bilog o mong kilo? Per bilog. Bilog na siya. Ang bilog, no? So amo ning mga available subong kaagahon diri man sa area sa bagsakan. Si Sir pa mangkuton tabla kay mga available subong action na Fred, talong, rabanos. Si Sir pila ning talong ka subong? 50 kilo. Aning rabanos mo? 40. Oo, available man ning isaw. Oo. Pila na fresh na fresh. Ini yung available man. Oo. 50 man. Ano rin siya? Pipino. 50 ang pipino action na Fred. Pero may confederio available mo. Loy, ini repolyo mo tagpila? 70. 70 pesos ang kilo. Pero may ari pag siya action Fred, sibuyas dahon di siya, no? Oo, dahon sa sibuyas pila? 50 bugkos. Taga 50 ang bugkos action na Fred, no? Pero may ari pag yang sayote mo, tagpila na sayote niya ganito? Sayote na ginsing dago. Ilasko. Pero atong karot siya 100 ang kilo. 100 ang kilo action na Fred. Diri yan sa bagsakan area iniya wholesaler ni action Fred para sa ato sining mga kauturan partis para may idea man sila, no? Ang pidada gani diri sa Bongo, taho man peska. Pidada mo gani ga pila? 150 sir. 150 ang kilo, no? So for amo ni action na Fred, ang mga available nga nakita naton diri within sa area sa bagsakan. So sa ato sining mga kauturan, at least temprano pa magpanindahan, at least may idea sila kay ang pila naton nga mga kauturan man nga nagabaligya man sa mga talipapa diri man di sila nagapamalakdon, at least para makagalar man action na Fred, no? So amo ni ang observation sa patrol, ang of course magluwas ini nga sa observation, of course presyo merkado. Ini si aksyon Alvin Grapa. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod,
Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:14 na. Mao ka nami ipamahaw karong aga no. Sabado. Kanami patula tani no. Tula-tula kablas ang gingaw. Sus, do mo nang ginapulo pangita sa ginawa ko karon nga aga. Pagkatapos may sinugba kang lagaw bla. Bao galing kamahal-mahal sang lagaw subong. May sinamakan ka daw, kanamit ipamahaw. Tapos ang gaserve si mo vlog, kiay-kiay gid. Magulang tapos maligo, short slipot, kagwapusod. Sos, okay na ang Sabado mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Morning da. Kay Rooney Gordon, gamonitor na. Kay Hinida Ordonez, ari na sila. Kay Josephine Trapangco, good morning. Kay Pedrito Barrientos, tamyaw ako no pamilya Barrientos, dira sa, lumapaw ta, sa Manapla, salamat gid kay Angela Gayondato Castillo morning, tamyaw bata ya sa Libanon, si Maricon Castillo kag Gloria Moreno, ga monitor, Gloria Moreno Carpio, kay Hil Javier, good morning, kay Tess Vergara Sanso, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na, tagsagid kagkaagahon. Si Judge Nap Diamantiga bugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan. Stoto Raul Alibugas, dalong galadlad ganada sang pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo. Kay Councilor Ronnie Torino sang Don Salvador Benedicto. Kampiyon ang Pistoya. Dira sa Dilag Family sa Sumag, Agustin Family sa Kawayan, kay Marlon Kaglagrimas Reyes, good morning. Kamusta? Kay classmate Efren Pompirada sa Merkado sa Sumag, si Parikinit Pabon, kamusta da? Ba umayong lawas mo? Kay Philip Bilisa sang Murcia, good morning. Kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla, si Pari Erning Hurillaga bugtaw na ni. Kay Istoy Querido, paring Istoy, abi, walking na aga pa. Kay Ihado Richard, kag Toto Bino sa Maragay 4, morning. May lang nga pagmonitor, tagsagid ka kaagahon. Sa mga Kaisi Boys, kamusta ka mo? I-plastar talang na ang aton Christmas party. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Ituloy ang stop yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag, bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, siyempre ni President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa natamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. 23 na ano ang tikang sang panahon, kamusta amihan gyapon ang nagaapekto sa Luzon, active tropical cyclone Nyato ang nasiplatan sa Guasagpar, mga 1,495 kilometro na sidlangan sang norte nga bahin sang Luzon. Ini may kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 140 kilometro tag sa kauras kag may pagbulumadlos nagadangat 170 kilometro tag sa kauras. Mabulubaskog ini siya. Kabay pa mo na ning katapusan nga bagyo nga magsulod sa par. Kaya nagligad nga bulan sa Nobyembre, nagpasalamat kita
nga hindi mabaskog kung may bagyo ginman. Hindi katulad sa itong nagliligad nga mga tinuig, bulan sa Nobyembre, binalbal kita sa bagyong Yolanda, porte atong halit ang gintugaya sa pungsod Pilipinas. Ini siya medyo mabulobaskog ini siya. Kabay pag maglapaw naman siya sa Bacolod, sa probinsya kag Bilog, pungsod Pilipinas. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya gihapon sang maulanon nga panahon bangod sang localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan ngangin gikan naaminan na silangan, pakadto sa naaminan ang mabatyagan sa isla sa Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Ako Radio Philippine Standard Time, las 4:25. Ako ya ka-experiensya giko sang porting halit sang bagyo. Ano nga tuig to umigo ang isa ka bagyo nga dirigid? Ami to, bagyong Ami. Sus, dirigid ang sintro ya. Hindi sa tuman kabaskog, pero ang sintro, Bacolod. Sus, linupad pa imo sang atop sang tao nga porting halit to. Porte to ang bagyong Ami. Hindi siya mabaskog, pero kung iguon ka, sa imo gini lokal, baw porte. Oo. Hindi maintindihan. Grabe nga igo kag halit. Saan pa ito nga tinuig daw medyo pila lang edad gusto man? Porte nga bagyo to. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26. Daw linumpat ng iban nga mga politiko, daw gahina ang PDP laban, ang iban nga membro daw nagsaylo na sa lain nga partido. Kung sa bagay, hindi ka mo matingala mo, kung ga bulubaylo mga politiko, natural na ya. Halipan na siyang una, tiyabi, sige kagidya opod siya sa kapartido nga daw hindi man mabakod. Ato yung mabakod siya ko dito ta. Kung diin na mabakod, halaga pinalumba saylo. Natural lang ina. Ang panawag sina mga alibangbang nga nagalupad-lupad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na kay Kurt Nathaniel de la Torre. Good morning. Gamonitor sa Sinda Panggulayan, Central Maaw. O sige, good morning kay Maria P. Lobaton. Morning. Gamonitor sa City Village, Barangay Kabog, taga Kabog. Morning. Kay Nathan Borromeo sa Panakiyaw, Isabela. Tamiyaw tanan nga pumuluyo ko no. Sa Barangay Panakiyaw, Isabela. Sa Sulbod, sa Moises Padilla. Naga-monitor Borromeo kagher Mohino family. Kay Elvira Hilogo, good morning man. Naga-monitor sa Charita Heights, Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Rome Risostinto, good morning. Aksyon Radio Sige tanan nga nagalantaw. Kag nagapamati, tamyaw ko lang asawa ko Christine Italia Pasustento sa Kaliban, Morsia. Sige. Kay Aida Alunan, good morning. May lang nga pag-upod sa tuntag sagid kagkagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire pa ito my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa una mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo lang iya karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agog nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila mata. Lang ang nabilin, Paskwa na, 28 dias na lang, pulak na ang tuig 2021, saylo na kita sa tuig 2022. Kabay pa nga mangin mabinungahon, mainoswagon ang palaboton nga tuig ini sang eleksyon. Karambula naman hindi maintindihan ng gahod nga nagapakadto pakare sa mga dalanon, mga jingle sang aton mga politiko. Puerte, no? Amo na siya pinakasadya kuno mo nga tuig ang eleksyon. Puerte, no? Ginapaabot naton ang pagrinagumba sa dalanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Puerte man ang nagkakatabo sa kuryente na to, no? Isa kadlaw, katatlo, patay siga. Kamusta magamit nyo sa sulod siyang puluyan? Mayo pa? Wala nang kalaguba? Naging nirebyos ka man sa nagkakatabo. Subong, I don't know kung anong natabo. Nga mo ini. Patay siga. Kung hindi ka makapreparar, tapos kagid. Ang tanan-tanan nga kagamitan mo sa sulod sa puluyan daw gubon niya. Di may tani kon ang akon pangayo ko tani kung magamos ning serbisyo nila. Dapat tani may ara man nga pagtipon kag pag-isa sang pumuluyo mga konsumidor nga kon anong halit ang gintuga sang siniko pabayran sa ila. Amo tani na kaisahan bla tingbon ang tingog sang tanan nga mga konsumidor. Daw hindi among serbisyo, daw purtigid, daw panghalit nga hindi maintindihan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na kay Rome Pasustinto. Nagabugtaw sa kulubisan paano makadali nagapamatigid sa Aksyon Radio. From Japan, dira sa pungsod sa Japan, good morning kay Sherlyn Arnaiz, mayo lang pag-monitor, tagsagig kaga. Kay Umalumina, morning man. Kay Rot Antikinya, sumiwan. Ay morning, Bacolod, Madam Aping kuno galuto para sa yaka rindiria. Si Ana Sinuro Araman, si Imbong Diocampo, gamonitor sa Maaw. Taga Maaw da, good morning. May lang pagpamati, ibaw si Jinky Dialagdo, no morning kuno kay Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Uligo, Michael John Sison, Lily King, Rimar, Suato Imperial, Alam, Alma Uligon, pamilya yada sa Pandanon, Don Salvador Benedicto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Mayo man ang bilog nga Pilipinas ipaidalom sa Alert 2 hasta Disyembre 15. Kung tani pagkatapos ng Disyembre 15, kung kaluyan kita kabay pamanaog sa Alert Level 1 para everybody happy sa bulan sang Disyembre. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga
panghangkat kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo. Mga mall bala, duha ka mall ang gingkatuan ko, gitabok-tabok ko, Bapuerte. Kampyon ang mga negosyo. Puno ang mga restaurant, mga kalanan. Daw mabuhi, ga ulo-ibual na ang mga negosyo. Mga negosyante daw gapasalamat gid. Medyo na uli-ulian ang ila kapirdihan malapit 2 ka tuig nga daw wala gid customer. Di mayo gaginutok ang mga mall, 40 ka gutok sa mga kalanan ang
mga negosyante naton ga yuhom gid. Kung pamatian ta kapon si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, yabaw maayo gid. Do may dako gid nga positibo ang dalagan sa negosyo kung magpabiling kita sa Alert Level 2 sa bulan sa Disyembre. Bawo kung manaog abi sa Alert Level 1, puwerte guro, no? Ti daw maayo gid. So, tik inanglan nga ang aton mga negosyo makabawi-bawi gid todo, no? Labi na gid kay ti pangatag bonus, 13-month pay, baw puwerte. Maayo ini. Kung makabaton ng aton mga kauturan sang 13-month pay bonus kag iban pa, natural dalon niya na pamilya sa restaurant. Mangumpra man sila sang ipamaskwa. Ambot silingon ga sirkular ang kwarta, kung ga sirkular ang kwarta, ang mga pumuluyo, enjoy man sa bulan sa Disyembre, mayo man ang ganansya sa mga negosyante. Amo na ya, ang nagakatabo kon sige-sige nga magsarurot kag hindi na magsaka ang alert level naton. Di subong ang ginabasihan lang Omicron naman, pero kung pamatian mo man ang mga eksperto ya sa ikayog lawas, wala dapat takulbaan ha. Ining Omicron kuno dito sila lugar kaayo malang ya sila balay daw natural siya nga tragkaso. Hindi lang pagpadakuon gid pagpahugon ang tao kay kabudlay. Di ko dito sila maayo malang ya pagis sa sulod sa puluyan daw ordinaryong tragkaso daw padakuon tagid ng balita. Dugangan man sa pila naton ka mga opisyal sang gobyerno nya balik sokso kam opisyal nagrekomendar ng DOH kag World Health nga organisasyon hindi pa kinanglan subong nga daw hindi pa man aplikable gi nga magsokso ka sa ang face shield daw na sobrahan bala sa piktos ang aton gobyerno o kung base ula lang maurot stock nila. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 kay Mirna Larapan nagamonitor sa USA ba. Kay Martin Aliling, good morning man. Kay Utay Benedicto, morning ko na kaya Jik Hinubata. Junior Kilata Fernandez, Raul Atsoy Perez, John Longher Priego sa Plaza Mart. Good morning may lang pag-monitor. Kay Crisida Balindis Iman, at ako sa bayaw ko sa barangay Estepania, happy birthday Manong Cirilo Banday. Okay kay Cirilo, happy birthday gid. Kay Elina Barlungay Bilyuti morning sa pamilya Bilyuti. Sige ba kay Councilor kuno ising sa langga. Kay Ana Sinoro, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na mabalik ako pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon
Radyo. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasimbangwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagawa.
dapigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company,
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtuluhaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Diri kita Bacolod City Police nga opisina naka-recover sang 3.2 milyones nga bili sang syabo sa isa kabulan nga drug operation. Detalyo po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, friend. Report ka sa Bacolod City Police Office sa isa kabulan nga drug operation sa Bacolod City Police Office halis sa Nobyembre 1 to Nobyembre 30 kapin sa 472.300 gramo nga illegal drugs ang ilan na konpiskar nga may market value nga 3.2 million pesos. Base sa record sa Operations Branch sa Bacolod City Police Office, 50 ka mga police operation ang ilaging kadak sa isa kabulan nga drug operation nga nagresulta ini sa pag-aresto sa 66 ka mga drug personalities. Sa 66 ka mga drug personalities, Action Fred, 3 diri ang ginakabing high value individual, 63 diri ang street level individual, 4 ka mga minor de edad. 79 ka mga kaso ang inapasaka sa korte sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Si Bacolod City Director Police Colonel Tomas Jose Partir ang may panawagan sa mga illegalista nga nagabaligya ka nagagamit sa ginadirian nga droga. So, Eric, amo ginang ginagota, no? You better stop your operations on that. Your law enforcement agencies will not stop also. Kaya trabaho ginanamon and sige ginang kampanya. Pagbabato sa langit, yung tamaan ng magalit. Bacolod City Director Police Colonel Tomas Jose Partir sa interview sa Aksyon Radio. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Kay Yunila Tarusan, gamonitor sa Purok 20 Barangay Alangilan, mabugnaw kuno nga kagahon na taga Alangilan. Good morning ha. Kaya na sinuro kay Bibisan sang panukoy, happy birthday kuno. Sige. Kay Bika Andrade, good morning. O dila tamyayo Andrade family kag Pitalino nga pamilya. Kay Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, good morning. Bao si Star Mayo ari siya. Happy weekend kuno. Sige, happy Friday dira sa Rochester, Minnesota. Kay Melvin Piñapel, good morning. Kay Tuto Balulot ba? Tuto Balulot ha.
kay Olive Tababa, good morning. Kay Eberos Patigayon Balulot, good morning man. O sige. Kay Edgar Pilayo, good morning. Kay Labayen Eduardo Jr., good morning. May lang nga pag-monitor. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Santon Plaza. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 33-13. Una nga bula resulta 33 kag 13. Second draw 11-30. Ikadua nga bula resulta 11 kag 30. Third draw 8-13. Ikatatlo nga bula resulta 8 kag 13. Rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49,500,000. Kombinasyon in any order 32,
541 53 35 20. Resulta sang 658 32 5 41 53 35 kag 20. Sa ilo kita 645, ang jackpot 63,670,476. Kombinasyon in any order 35, 12, 25, 36, 34, 33. Resulta sang 645, 35, 12, 25, 36, 34, kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Edgar Pilayo da good morning. May lang nga pag-upod-upod sa ato na kay Labayan Eduardo Jr. Good morning man. May ara lang ako ipamangkot sa inyo. May ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Balita naton sa Bacolod City Hall. Upon kita kay Action Art Tayhupon. Action Art. Good morning, Action Fred. Nagalaom si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga may yara sang positibo nga matapos sa dalagan sang ilang negosyo ang pagpabilin sang syudad sa Alert Level 2 sining nga bulan sang Disyembre. Suno kay Carbon, magluwas sa ilang ginapaabot nga pagdamo sa mga customer bangod sa mga bonuses kag batunon nga sa mga empleyado. Dako man nga bulig ang ginhimo sang gobyerno nga paghalog sa mga ginapatuman nga mga regulasyon katulad sang curfew kag liquor ban. Ginapabot man sining kung tani mangintayo yun na ini nga sitwasyon sa pagsulod sang tuig 2022 agud amat-amat man nga makabangon ang ilang negosyo. Tig-expect kami nga ang aton nga movement sang tao magadamo for two reasons. One is ang gila kahadlok madula kay tungod level 2. Ikaduwa te may kwarta-kwarta kag kabalo pa man kon Disyembre dulad ng maggasto-gasto basta may gasto lang. They we expect nga ang ginsang namon alos magludubli-dubli dutay. So ma-over. Then hopefully by January 1 basibla mag-alert level 1 na lang kita. So ito ni tayo yun ha. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Art Tayhupon, mga kaaksyon. Diin ka man sa pinaslabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:23 na. Gira kay Art Tandoy. Art Tandoy, good morning. Kay Atiya Kim Iriman, good morning man. Mabalik ako pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Besh,
Nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas? Magpabakuna na para abanse ka. Magpabakuna na para abanse ka. Ini ang inyo gobernador, Bong Lacson, nagahinyo sa tanan nga Negrense, nga magpabakuna na. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Babakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kailangan responsable na pagbalita padayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang palanggan Kailyan na nindugan nga dako ang nabulig sang ispas kuno sa probinsya. Balita Kapitolyo. Upod kita kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, ginparindugan din ni Doc Zipard Gerhard Kailian, commander sang Provincial Incident Management Team. Nga dako ginman ang nabulig sang espasa ini matapos aksyon na Fred nga tigayon or madasig ang ila sining paglocate sining tatlo ka mga foreigner kag isa ka ROF nga gikan dito sa ibang nga pungsod partikularmente na sa South Africa. Dugang pa diri ni Kailian ining nasambit nga ispas tanan nga mga information ang ila sining background na butang dira rason nga ti sa gilayon nga pangita sa ila tigayon nga makauntat sa ila sining paglibot sa komunidad kon mahibal-an gilayon. Nagligal nga si Mana kon madumduman sa aton gini matag palamati nga naghabuyanay pa sang medyo mainit ka mga tinaga ang syudad sa Bacolod kag probinsya matapos nga Bacolod way nagamit na sang espasa ang probinsya iya padayon pero sanggin na pangayuan nila ini sang suwestyon gikan sa DILG region nagpalayag ang nasambit nga DILG nga dapat may espas lang sa gihapon. Dili nga paprint ko naman yung mga i-print lang kay duwit na kung anong nakasulod sa aton. Ang why ba lang ang how nga
kasulod sila, kaguhay. So, dili pa lang, masabat ka na mga pamangkot. Ay, di, siyempre, okay, represented, may aspas sila. Represent sila sa atong DOQ certification. Ina mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini sa aksyon Brian Morden. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labutan ka sa balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Kay Catherine Git, good morning. Tamyaw ya, may aga kay Nador Git ko no, adlaw-adlaw. Nagamonitor kay Pontiras May, good morning. O kon good afternoon kuno kay Ma'am Star Mayo sang Minnesota. Kay Evelyn Pamusino, morning. Okay balikan ko kamo pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa custodial facility sa police station number 7 ining 24 anyos nga lalaki matapos nadakpan through 5 basta operation sa Purok Kabugwason Barangay Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod. Ini siya ang ginakilala kay Dane Clyde Sasi, residente sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa police station number 7. Wala gid na talupang dandiri action Fred ni Sasi nga miyembro gali sa nga police station drug enforcement team. Ang iya sining ginbaligyaan rason nga ini siya ang ginaresto. Sa pag-usisa pag-action na Fred sa mga kapulisan na recover sa iya ining 5 ka plastic sachets ang suspected shabu, more or less mga 12 grams ang kabugaton nga may standard drug price 81,000 ka pesos. Samtang 54,000 ka pesos nga balor man sang illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan through by basta operation kahapon sa barangay Lantad sa syudad sang Silay. Yung nagkalaresto amo sanday Leomar Ramos, 26 anyos, kag Romeo Villosas, 32 anyos, nagapuyo sa barangay Mambulak sa amuman nga syudad. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate, ning duha action na Fred ang nalista bilang mga street level individual kag akto nga nagbaligya sa illegal nga droga sa police for sure buyer. Now na-recover man sa ila ining 7 ka plastic sachets ang suspected shabu, more or less 8 ka gramo ang kabugaton. Karon ining si Ramos kag Villosas ang hunong karon sa custodial facility sang Silay City Police Station. Report kikan sa patrol. Aksyon Alvin Graba. Mga naka-aksyon sa diin ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:48 na morning kuno kay Migaya Prida Abad sa barangay 39 nagatamyaw Sunya Baira Sang Rosal Takuling. Kay Giselle Francoda, good morning man. Kay Florinda Villa Campa, morning. Monitor lang sa La Union. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning. Kay Diding Alohaminto, good morning. Kay Christian Kabalan Kasipong, morning. Tamay Mama Amay kag Papa Felix Kasipong, Barangay Manghanoy, La Castillana. Barayuga Re, good morning man. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:55. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Ginklaro kagabi ni City Councilor Israel Salanga nga hindi na mag-require kuno ang syudad sang facility quarantine sa mag-abot gikan sa iban nga pungsod kundi
kinahanglan na lamang nga mag-home quarantine. Siling ni Konsyal Salanga nga ang pagbag-o sang guidelines tungod sa pamahog sang Omicron variant. Ginapatuman lamang sa pag-abot mismo sang overseas Filipino workers kag returning overseas Filipino gikan sang mga lugar ngara sa green kag yellow nga listahan. Base sa bago nga guidelines sa airport na lang ginadiretso sa one-stop shop ang mga traveler kag dire ginapaybalo kung tubtob pila ka adlaw ang ila quarantine sa lugar nga naglanding ang eroplano nga ila ginasakyan antes pamankuan sang RT-PCR nga testing sa ikalima nga adlaw. Ginklaro ni Salanga nga pariho gina-quarantine kag gina-retesting ang mga nagapalauli kag konsuno sa report gikan sa green kag yellow nga mga kapungsuran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56. Kay Erwin Gonzales, good morning. Kay Mike Di Mapalad, good morning. Dira kay Idin Medina, tamyaw ya si Bimbo Arcillas ang barangay Binubuhan. Ba si Elizabeth Malaka Gamala, good morning. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, laputon ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.